Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin, magpakailanman. Ang pamilya karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Ini ang inyo abyan sa kahanginan si Sister Ameline B. Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Kag kaupod man naton gihapon si Father Francis Perez ang aton gid nga matutom nga partner sa sininga programa. Ang Cora Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Siya ang maghahatag sa liwat sang paglaygay sa aton tagpadala sang ila kasaysayan sa kabuhi. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis ang maayong adlaw. Welcome, Father. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Si Father Francis Perez sa gihapon, opo dato Sister Emeline, kag subuman. Madamo gid nga salamat sa tanan nga nagpadala na sang ilang nga mga sulat, kag nagapangayo sang laygay o kon komentaryo, kag bulig para diri. Kag madamo gid nga salamat sa tanan nga mga listeners namon. So lipay gid kami ni Sister damo gid sang nagapamati sa aton programa Ang Pamilya Karon. Gani salamat gid samtang aton nga ginapadayon kag ginatingwaan nga ini nga programa Ang Pamilya mangin isa ka instrumento sang Ginoo para sa aton nga apostolate on the air nga makabulig man sa mga nagapalibog o kung may palaligban na hanungod sini. Nagkalain-lain ang aton eksperyensya sa aton kabuhi. Apang ang problema iya isa nga nagaabot gid sa aton para sa aton programa Ang Pamilya Karon. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton pamilya. Special man nga pagpanamyaw sa aton mga faithful listeners. Upod kay Junel, aton ipangamuyo ang iyabugos nga pamilya. Mga muyo kita. O mahigugmaon nga Dios namon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa pamilya. Ilabi na ang katuyuan ni Jonel. Amon ginatugyan sa imong pagtabang ang palaligban sa amon utod nga si Jonel para sa iya utod, ilabi na kay Jovel. O Ginoo, ipadala ang imo espiritu. Upod kag dira sa imo grasya, hatagi siya sang kaalam para iya magiyahan ang iya mga manghod. Subong man aton ginadumdum ang ilang mga ginikanan nga nagapangabudlay sa lain nga pungsod para sa ilang nga mga kabataan. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Jonel sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian pagi sa isa ka drama kag paghahatagan dayon ni Father Francis ang paglaygay kag panugdaon. Tungod sa pagganyat sa ngakon abyan, nga maukod gid ninyo nga tagparamati, luyag ko man ang ipaambit ang akon kasaysayan sang kabuhi sang akon pamilya. Ako si Jonel, panganay sang apat ka mag-ululutod, kag isa kayang professional. Ginpadako kami sa ngamon ginikanan nga may pagtahod sa Dios kag sa mga tigulang, kag maayo nga pag-atipan, samtang kami nagadalag ko. Apang nagsugod ang amon problema sa pamilya, tungod sa ngamon utod nga magasunod sa akon. Siya amo si Jovel, nga sobra gid ka insecure sa amon nga tatlo. Ang masunod sa iya amo si Jomar, nga may diferensya sa iya lawas, kag ang kamanghuran si Jomalin. Palangga gid namon tanan, tungod nga isahanon lang siya nga babae. Manong Junel, ari ka nagali? Do kapoy ka gid ba? Ano abi kay permi ka lang gabi ka pauli? Siguro, damo gid ang inyo trabaho. Kag sige ka abi overtime mo. Hindi abi malikawan ang pag-overtime tungod sa kadamo nga trabaho sa opisina. Ikaw, Jomar,
Gaga, sige ka pa dira sa trabaho sa kusina. Alas 9 na. Hindi ka pa ba makatapos sa pagpanghimos dira? Paano abi kay way ko gid ginabuligan ni Manong Jovel? Wala man gani siya ginahimo. Tulog lang kag kaon. Ambot wala siya ginatak-an sang tulog. Kag sige lang siya pagwapo. O, sige na. Tapusan na ina dira ang imo ginaobra. Kag magtulog ka na. Madali lang ako makatapos no nga. Ay, basi gali gusto mo mag-inom sang mainit bago ka magpahuway? Ari lang di sa piyak nga lamisa no nga. Naging problema gid namon si Jovel nga amon utod. Tugod na kapabusong siya sang isa ka babaye. Sa pagpadayon ko pagin. Jovel, di ka makadto. Gabi na iniya. Ano, magwa ka pa? Mind your own business pa naman nung Junel. Nga, tugod professional ka. Ikaw lang pwede nga mag-good time out. May nightlife man ako, no? Kag siyempre, marelax man kita eh. Relax. Kag may night ka pa. Wala ka na gani nagabulig din sa buluhaton sa balaya. Marelax ka pa. Kag din ka makuha sang kwarta nga pag good time mo nga ina. Uti din pa, abi. Uti sa kwarta nga ginapadala kanday mama kag papa eh. O nga ahaw, may yata ka sa ako na Paminsan na sama yung sitwasyon mo ha. Wala pa gani matapos ang problema mo sa babae. Gagin pa silabtan mo. May salabton ka sa iya. Kag madali na lang ito kung magpanganak. Ano abi ka na pinto man sa sakon mo? Sala niya ina. Nasilaw sabi sa kagwapo ko eh. Amo lang ina ang mahambal mo sa responsibilidad mo sa iya. Kag sa pagpakahuya mo sa aton pamilya. Tungod sa imo pagkapalikiro kag kairresponsable. At tubanga ang kaso mo sa iya pamilya. Tungod minor pa siya. Lantaon tabi ko ni bali wala mo lang ini. Nong, ano ba lang inyo ginabaisan dira? Kaisogid sing inyo pagsabtanay Problema naman bala ina sa kay Manong Jovel, nong? Nung Jovel, abi tama na ina ay? Husaya nang imo problema sa girlfriend mo. Antes pa maglala ang tanan. Amoy na padre ang sitwasyon sa ngamon pamilya. Ginaako ko ang responsibilidad sa akong mga utod. Tungod ang amon ginikanan nagatrabaho sa iba niya pungsod. Ano ba lang dapat namon himuon sa amon utod nga si Jovel? Nga wala gid pamati kung ginahambalan. Kag sobra gid kadungol. Kag subong man sa pamilya sa iya nga girlfriend. Kay bisan ang amon ginikanan, hindi siya magpadisiplina. Padre, laygayi man ako. Ang tagpadala, Jonel, sang Iloilo. Karon nga adlaw aton kuhaon ang kabuhi. Kag tun-an naton ang kabuhi sang isa ka young professional sang Iloilo. Sa mga taga Iloilo dira nga mga soki naton sa kahanginan, maayo gid nga pagpamati. So panganay ini siya nga anak kag kaayo gid nga bata si Jonel ang iya nga ngalan. Nagdako siya nga matinahuron, may pagtahod sa Dios kag pagtahod man sa mga tigulang baw kaayo gid sa imo Jonel isa giniya sang nanamian ko, no? Kay ti at least madumduman naton ang ginsulat ni Sirach nga propeta para sa mga huben o kon sa mga yang nga dapat naton palanggaon ang mga tigulang. So, labing hinigugma nga mga tagpalamati sa sulat nga ginpadala sa ato ni Jonel, may tatlo siya kautod pagid si Jobel, ang problematic, ang insecure. Kag matawag naton nga ba katamaran pa happy go lucky daw sa waay lang, no? Si Jumar, ang isa man kautod niya nga sa diin masakiton apang ti may concern, may kapisan kag ti amak mo siya pagani permi ang nagaatipan sa kay Junel sa pagkaon kag sumay pagkabalaka. Upod man kay Ginalyn, the only girl sa ilang apat sa panimalay. So labing hinigugma nga mga kauturan ang masami nga problema nga sa diin aton masumalang sa mga kabataan kun ang ilang nga mga kabataan away kun at malayo sa ila nagatrabaho sa gwa sang pungsod. Kag amo ina nga ang pamilya isa gid sa pinakaimportante gid iya kontani nga unit. Kay ginatawag ini nga the family is the small unit of the society.
Di amo ini nga kinanglan ang pamilya mangin kumpleto ini nga pamilya kun ara si tatay, ara si nanay, ara ang mga kabataan. Kag sa sulod sang balay may maayo gid nga pagsinalayo kun tani. Apang ang nagatindog bilang amay o kun ginikanan sang tatlo ka magululutod amo si Junel. Junel antes nakon nga tagaan sa madalom pagid nga igtalupangod ini. Nadumduman akon sa gihapon si Blessed John Paul II o kundi second. Ang iya ginapermi iya sang una iya nga mga encyclicals kag iban pagid is about life, protection sang human life kag iban pagid, and most especially ang pagkasagrado sang pagkasal kag sang pag-asawahay. Kay amo ina gani nga nadumduman akon isa kabis ang iya nga saying, the future of the world and of the church passes through the family. Ti imagine katahom sina ang palaabuton sang bugos nga kalibutan kag sang simbahan mismo magaagi gid sa tagsa ka panimalay kay sa nasiling ko na bangod ang panimalay is the small unit of the society. Tatlo lang diri ka bagay o kon apat man gani ang akon nga mahambal diri nga ginhambal niya na nungod sa family, no? Jonel. The family is the skull of love. Ang pamilya amo ang buluthuan sang pagigugma. Kaginsiling man gihapon ni Pope John Paul II o kundi second, the family is the focal point of evangelization. Ang parents, ang amay kag ang iloy amo ang the first disciples. Kaginsiling pagid niya Junel, the family amo ang jutay nga simbahan o kon domestic church. Junel, ini ang components kag ang iban pagid nga ginahambal ni Pope John Paul II. Apang ang ining apat ang ako nga ginpili para sa imo kag sa tanan nga tagpalamati nga nagapamati subong. Ikaw ang serbi amay sang tatlo mo kautod due to the absence of your parents. Kay ang amay kag iloy ni Jonel ato sagwa nagapangita man sang trabaho. Jonel, huben ka pa. Young professional. Apang nagapasan ka na sang problema nga hindi kuntani imo, kundi iya sang mga parents mo. Iya sang mga ginikanan mo. Junel, ang problema gid nimo amo si Jobel. Ang pretty boy nimo nga manghod, piling pogi, nagapati siya iya nga gwapo gid siya, no? Kage nagapati siya siya kaugalingon nga daw sin ogid siya. Pero kung aton tan-awon sa realidad, trapo. Na? Ini ang commentation nimo sang imo utod nga si Jomar kag si Junelin. Tama sa iya ka irresponsable kag tamaran pa. Palakaon lang sa iya kag nanamian magtulog, wa gid sang nahibaluan nga trabaho kundi insecure sa iya nga kabuhi. Junel, amoy nang siling ko sa imo, no? Kahubin pa sa imo basi kun temprano pa ka malaon ka na. Anong laon ambot ko sing ganon balay mangin mature ka na sang tanan nga mga decision makings bangod kay away ang imo ginikanan. Kag ti isa pagid ka bagay iya nga imo iya nga makita subong kay hindi na magpasaway si Jonel, no? Kabatas man siya maghambal sa imo nga mind your own business, no? Samtang imo siya ginasaway kundi siya nagakadto kagabi na malagaw pa siya iya. Kabatas man lang siya magsiling sa imo iya nga way man siya gani income kagway kinitaan nga relax good time basi masiling kay ikaw iya kay yang professional, ikaw lang iya ang may may rason para mag-enjoy kag maglingaw-lingaw. Isa ini ka dako nga tampa para sa imo labi na gid sa imo nga pag atipan sang imo nga mga utod Jonel. Tiko na mo ini ang attitude ni Jobel kag ang dako pa nga problema subong
nga daw halos ginapalagyuhan niya, kay nakapabusong na siya. Sang isa man kahubin nga bata. So, Junel, ang imo nga ginapangayo subong nga laygay para sa akon, amo ang para sa imo utod nga si Jubel. Why problema sa kay Junelin, kagway man siyang problema para kay Jumar. Kundi ang problema para dire. Ang pamangkot pa karon. Diin siya nagakuha sang kwarta, ngaya good time. Diin siya makuha sang kwarta, agod iya ilingaw-lingaw, kagod iya nga ipabugal sa iya nga mga barkada. Di natural sa mga inang oras, kay mahubin pa siya, napakilala niya guro sa iya nga mga barkada, iya nga damo siya kwarta, kay ginapadalan sang iya sang ginikanan, no? Ginapagustuhan. Amo gid bala ini ang problema, labing hinigugma nga mga kauturan sa inyo tanan nga nagapamati subong. Hindi ko lang pag-isentro ang problema para kay Junel, kundi ang problema para sa tanan nga nagapamati subong. Ilabi na gid sa mga kabataan o kung sa mga ginikanan nga may mga miyembro sang panimalay nga ato sagwa. Kabalo kamo kung ano ang kabudlay sang pagpangabuhi sagwa. Kabalo kamo kung ano ang ilang pagtinguha agod nga makapadala sila sang kwarta diri sa Pinas o kung sa inyo sa mga kabataan. Ang question ng diraya kung paano naton ginagasto ini. Ha? Hindi lamang sa tanan nga kahigayunan nga nagatubod lang ang gripo nga may tubig. May mga tinion man gani nga ang gripo gani iya nagakatuktukan ina kag nagakaguba man. Di kung maguba na gani. Di. Way naman tubig nga magatubod sa ulihi. Di amoy na siling sa imo Jonel ni Jobel nya ti. Din pa abi mako kwarta kundi sa ginapadala ni papa kag ni mama. Kahapos lang maghambal sina, no? Ti ano pang ginsiling niya sa imo nga daw ka insulto? Nga may naghatag ka sa ako na. Kasakit sina iya sang nga mga tinaga sa manghod nga nagasaway ang magulang asa diin dapat kung tani nga panumdumon gid iya nga may katapusan ang tanan bisan ano kadamo sa inyong nga kwarta maurot gid na iya kung lakwat sa diri lakwas sa didto kalingawan diri kalingawan didto. Ti ano ang buhaton naton karon Jonel para kay Jubel? Way na siya gana iya kay nga sabton niya sa ginikanan sang bata nga ginpabusong niya. Kay ti amak nimo bugalon gid iya tikalon gid iya kay ang babae kunong galagas-lagas sa iya bangod sa iya nga kagwapo. Aba. Hambog gid siya iya no? Amon ang itsura bala ang basihan naton sang aton nga relasyon sa aton isig ka tao. Damo mga tao da iya Junel iya nga ka mga laway pero ang mga ginatawag bala naton nga may heart of gold. Bulawan ang tagipusoon. Apang kadamo dira sa mga tao nga matawag naton nga mga gwapa o kon gwapo pero mga bastos ang ila attitude, ang ila batasan. Hindi na siya magpakontrol sa imo Jonel, ang utod mo nga si Jubel. Hindi na magpasaway, hindi magpatudlo. Jonel, kabalo na bala ang imo nga mga ginikanan sagwa nga mo ining ginabuhat sang imo utod nga si Jubel? Pabalua sila. Pabalua sila, Jonel. Nga amo na sini ang nagakatabo diri sa Pilipinas. Amo na sini ang nagakatabo sa inyo panimalay. Kung pabayaan mo siya iya, kag atipanon mo iya ang duha mo kautod, si Jomar kag si Jonalyn, di kay way man ka problema, kag dason niya nagatinguha, mas maayo. O galing ang problema karon kung pabayaan mo na ni isa karon iya sang iya nga bisyo, di anong matabo ni siya sa ulihi. Isa lang ka suggestion, Jonel, para sa imo, pakadto sa kay Jobel. Sino nagauyat sang kwarta ninyo nga ginapadala sa inyo ginikanan? Kung ikaw ang nagauyat si ni Jonel, kontrola. Kontrola ang paghatag sang allowance o kung sang kwarta. Ti kung kontrolo man nimo ini, posible gid nga ti ilinaway gid ang maabutan ninyo. Jubel, kung nagapamati man ikaw bala subong, kag sang mga nagapamati subong nga mga teenager, mga youth, mga pamatanon, mga estudyante, tinguha man kamo, no?
Kadamo iya sa mga kabataan niya iya nga luyag mag-eskwela apang way kwarta. Kamo iya nga nagabaton lang iya sang pinangabudlayan sa inyo ginikanan kag mga kauturan nga ato nagatrabaho sa gwa. Nagapagusar. Damo gani iya mga mag-asawa iya nga nagapauli dire ang iya nga bana. Way gid sang sinuptan kay kun kisa ara sa kasino, ara sa panahuran. Abi mo, Jonel, lately nasugatan ko ang isa nakon ka classmate sang college pa ako. No? May gani kay nagiuliay na sila, nagbulagay na sila sa una mo. Nga kay ti pauli sang bana, way siya sa nakita nga sinupta ng iya asawa. Way man siya nakita ang ilang nga mga appliances sa sulod sang balay, way na kay ginpamaligya sang iya nga asawa kay gina kapital sa kasino. Pagbalik naman niya liwat, amo man gyapon, nakatingala ang bana, diin ang kwartang ginapadala ko sa imo. Way siya siyang irason. Kay tinhadlok man siya mapanugid nga ginakasino niya. Nyati kay kadamo sa balayran, kadamo sa galastuhan. Lately, nakita ko sila, pero nagbulagay ni sila, kay daw napiko na bala ang bana, kaginsingaran siya, kung amo panagyapon attitude mo, niya kabudlay magpangabuhi, ka mag-obra sa gwa. Kaway man ko gyapon sang natipon, nyati dugay-dugay panaog na ko sa barko, kay sa barkoag-obra mo. Amutos niya, kung magpuli ko diri nga waay man gyapon, ako say makita nga mihura diri sa sulod sang balay, hindi na ako pagpaabutang mapauli pa diri. Matuod man, kadugay gid, pero nakita ko sang ulihin niho, sugat anay kami sa isa ka mall, updanay sila nga duha, naguliay sila, bangod kinagkambyo ang iya asawa. Amo man ini ang ginapaabot ko sa imo, Jubel. Nga kuntani, hindi na kay paghulaton mo nga maghinulsol ikaw kag ulihin na paghinulsol. Ariglaha, Jubel, ang pamatanon ina nga ginpabusong mo, kag pagkatapos ariglaha man ang ginikanan, kag Jubel magbaylo ka na, magkambyo ka na. Di sa imo man, Junel, congratulations, sang imo nga pasensya, sang imo nga kaukod sa pagsagod kag pag-atipan sa imo nga mga utod, padayuna ang pagpangamuyo kag padayuna ang paglaygay sa kay Jubel nga ina, nga kabay pa nga may pagkambyo. Kagkabay pa nga ang Ginoo sa gihapon upod sa inyo tanan. So, Jonel, kabay pa nga nasatisfy ikaw sang jutay naton nga panugnaon sa imo nga problema na hanungod sa imo nga utod, kag sa mga ginikanan, kuntani, hindi nyo pagpabayan, hindi mabakal sang madamo nga kwarta ang problema kung maguba ini, ilabi na gid kung kulang kagwaay ang presensya sang amay kag iloy upod sa iya mga kabataan. Bisan ano ninyo kadamo sa inyong kwarta, kung waay sang pag sinalayo nga maayo sa balay, makasiling ako. Mas maayo pa ang balay nga gamay sang sa balay nga dako, kun ang nag-i-star sa sinang dako nga balay kuwago, sang sa gamay nga balay nga nag-i-story ang nag-i-star dira tao. So si Father Francis Perez Liwat, nagapasalamat sa inyong pagpamati, kaya nagatamyaw sa inyo tanan, sang maayo gid nga disposisyon karon nga adlaw. May God bless us all. Salamat gid Jonel sa imo pag-share sang inyo kasaysayan sa pamilya, sa imo pagpasakop sang inyo istorya sa kabuhi. Kabay nga ining inyo istorya karon makabulig man sa iban. Mga utod, madamo sa mga ginikanan karon nga panahon ang nagapangabuhi sa gwa sang aton pungsod. Nagtuga man ini sing problema sa iban nga pamilya. Tungod sang absentee parents, hindi nangin mahapos ang pagdisiplina sa mga kabataan. Salamat na lang nga ang ila subang nga anak sa pamilya nga among aton sender si Junel responsable. Samtang si Jovel nga nagakinahanglan pa sang pag-inchinde sa responsibilidad nga angay niya atubangon. Kabay nga paagi sa padayon nga suporta sang pamilya, makamarasmas kag magbag-o si Jovel. Kabay nga Espiritu Santo amo ang magiya sa inyo tanan isip isa ka pamilya nga nabugkos dira sa paghigugma. Salamat man Father Francis sa imo panugdaon sa palaligban ni Jonel. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, aton gid iupod ang intensyon ni Jonel. Subong man para sa tanan nga mga pamilya nga nagaupod gid sa sining aton programa karon. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon,
Bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diyos non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya, ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa kapamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Mga abyan, akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Subong man ang tanan nga nagabulig agud ini nga programa, mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tugtog na lang anay kita diri mga utod kag magabali kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sa aton radyo. Kabayng ang bendisyon sa mahal nga Dios magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648. O kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginakinahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan, ang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 7 sa bulan sa Nobyembre siningitig 2021. Mayroon na lang kita sang 45 kaadlaw nga nabilin antes sang Pasko. Kagkaroon sa ato nga mga headlines sa ato nga pangunang nga balita lokal. General Alliance of Workers Association, pabor sa pagpatuman sang no vaccine, no entry policy. Nokpo, nagpasalig gamangin mas aktibo ang kapulisan karon nagahilapit ang Pasko. Provincial Environment and Management Office, ginpakigbahin niya ang Avance Negrense agenda ang nakabase man sa mga nahisugtan sa Conference of Parties 26 o kon COP 26. Manog padagat sa banwas ang Ibi Magalona patay matapos maigo sang kilat samtang yara sa lawod. 20 gramos sang marijuana na kumpiskar sa drug bypass operation sa Barangay 4, Bacolod City. Batikan nga aktor nga si John Arceo ginako nga nalungsad sa illegal nga droga kag ginparehab ang kaugalingon. Sa balita national, pag-ratify sa 5.024 trillion pesos nga proposed 2022 national budget, prioridad sa pagbalik sang sesyon sa Kamara. National Task Force Against COVID-19 nagaengganyo sa mga LGU nga suportahan ang no vaccine preference policy. Military cooperation sa tunga sang Pilipinas kag Thailand, ginpasalig sang opisyal sang duha ka pungsod. Samtang sa naman nga balita international, pag-arado sang isa ka transport truck sa mga salakyan nga yara sa toll booth sa Mexico, nagtugas ang 19 ka individual nga dulaan sang kabuhi. Sa balita sa hinampang, tennis player Novak Djokovic sang Serbia ginkilala nga world number 1 sa ikapito nga beses kahapon. Sa balita sa entertainment, isa ka local celebrity, gina-question ng tuman kahuwat niya pagpatuman sang safety protocol sa mga kabulig sa balay, apang wala ginapatuman sa kaugalingon kag sa mga abyan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sang gabi. Sa liwat, nagahatag kita sang katahuran sa tanan niya mga nagapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw nagapamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo Mobile
mobile app o kung sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, mga official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita o pudang inyo, mga tagbalita. Bombo, Glorifita Oshario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second, kagkaroon ato naman niya katuwa ng detalye na sa aton nga nagapangunang nga balita lokal. Nagapati ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o kung gawa nga dapat i-implementar ang no vaccine, no entry policy. Kunin ang kinahanglanon agad niya malabot ang economic recovery kag makabalik sa normal ang pagpangabuhi sa mga pumuluyo. Sa interview sa Bombo Radio kay gawa Secretary General Juan Sancho, ginaingganyo sini ang mga mamumugon nga magkooperar sa vaccination campaign sa gobyerno, bangod hindi lamang ini para sa ikayong lawas, kundi para man sa ekonomiya sang pungsod. Suno kay Sancho, kung may mga nagapang duha-duha sa pagpabakuna, dapat nga mas pasanyugon sang gobyerno ang education kay information dissemination campaign, agad nga ma-motivate ang mga pumuluyo nga magpabakuna, kung hindi gid man madula ang pagpangduha-duha sa mga ini. Suno sa iya, dapat nga panubuo ng vaccine hesitancy, bangod wala naman sang problema sa karon sa supply sang vaccine. Suno diri pag-isa kag solidarity ang kinahanglanon agad nga mapadayon sa pagbago nga direksyon o sa bag-o nga direksyon kag ma-address ang problema sa employment subong man ang disiplina. Nagpanugyan ini sa mga pumuluyo, labi na sa mga mamumugon, nga hindi pag-i-misinterpret ang pulisa sang gobyerno, bangod para ini sa kamayuhan sang tanan, gani wala sang rason, nga ini ang pamalibaran. Government policy towards the direction of all new normal. So, kung kinanglan ma-achieve na ito, na ginatawag na economic recovery, and then magabalik ang normal nga pagpangabuhi ng tao, it is a policy that must be implemented, no? Ang kaban sa pagpahayag ni gawa Secretary General Winnie Sancho, samtang nagapati man si Sancho nga dapat papanaugon sa Alert Level 3 o kung Alert Level 2 ang Bacolod City. Sunod siya, dapat may mga tikang kag collective nga direksyon. Agod mangin pareho ang level sang syudad kag hindi babayaan sang iban nga local government unit. Nagalaw man ini sa lokal nga gobyerno nga mas pasanyugon ang information dissemination campaign. Nagapati man ini nga dapat nakuhaon ang face shield o kung butangan sang mga exemption. Sunod siya, dapat nga tubangon ang ini nga problema. Agod makabenepisyo ang lunsay labor kag management. Suno kay Sancho, challenge ini sa management kag mamumugon nga magamit ang potential, kusog kag convection kung hindi lamang pagbago sa tagipusuon ang kinahanglan kundi pagbago sa pamatasan. Ginpahayag sang tagpamaba sang Negros Occidental Police Provincial Office nga mas mangin aktibo ang kapulisan sa karon nga nagahilapit ang Pasko. Sa interview sa Bombo Radio kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, abisar nga natapos na ang tigkalalag, magapabilin nga visible ang kapulisan kag hindi madula ang mga police patrols kag police assistance desk sa mga kinahanglanon nga areas. So diri kadungan sang gradual increase sang capacity sa mga public utilities o kung public utility vehicles, pag magabantay man ang kapulisan sa pagpatuman sang health protocols. Samtang nagahilapit ang Pasko, nagalaom si Donasco sang operasyon sa maskin anuman nga ipatuman agud makaangkon sang malipayon kag malinong nga holiday season. Our QPNP has mentioned na magiging mas aktibo po tayo, ma'am, para sa kapalapit na po na Pasko, no, sa ating Christmas season. Yun naman po ang ating next na inaabangan sa ngayon. So, dito naman po, ma'am, sa NOCPO or Negros Occidental PNP is we will be doing that, ma'am, no? Policemen will be visible after ating kalalag, ma'am. We will be focusing on the Yuletide season. Ang kabayan sa pahayag ni DOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Tubtob sa karon nga duha na kabulan nya nagapungko ang tagpamabas ng Police Regional Office 6, ginakabig sini sa gihapon nya pagpanghangkat ang posisyon sini. Sa Good Morning Philippines, ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles nga nagpagpanghangkat sa iya ang mangin tagpamabas ang PRO6 bangod wala ini isang background. Siya ang nag-graduate sang Bachelor of Education sa University of Iloilo kaya nagsulod sa Philippine National Police Academy sa Silang, Cavite. Hindi man nangin mahapos ang pagtuon sini sa PNPA bangod may isa ini ka subject nga halos mapasaran apang sa pagpaninguha nakatapos man ini. Siyang anak sang mangunguma kag housewife. Nagapasalamat man ini sa iya nga mga magulang
nga ginasuportahan siya sa iya nga pagtuon bangod may mga trabaho ang mga ini si Lieutenant Colonel Soles ang ginbunag kag nagdako sa probinsya sang Guimaras. Kinpayag man ni Soles ang paggraduar sini nagikan sa Police Academy, na assign ni sa Police Regional Mobile Group, na assign man sa Capiz Police Provincial Office, kaya nagdugay sa Police Provincial Office ang kapinsyam katuig, kag nagkauyat man sa nagkalain-lain nga designation. Ini ang ginalakipan sa Police Administrative Officer, Investigation Officer kag Operations Officer. Antes pa man ini nagpungko bilang tagpamaba sang PRO 6. Nagpungko ini bilang Assistant Chief sang Regional Community Affairs and Regional Community Affairs and Development. Sunod diri ginhatag sa iyang Regional Director ang posisyon bangod mahimo nakita niya nga may kapasidad ini. Aminado man ini nga hindi man sini masami nga makaupod ang iyang pamilya bangod sa ila trabaho, hindi ka nga isang mga sibilyan. Kinpayag man sini nga samtang nagadugay sa serbisyo, nagalain man ang paglantaw sini sa iyang profession. Nagpanugyan man ni sa kapareho niya nga kapulisan nga hindi insidente nga yara sila sa posisyon bangod madamo ang nag-apply nga wala nakasulod sa ahensya, gani dapat halungan nila ang ilang nga trabaho samtang yara sa organisasyon. Sa akon mga kaupdana no, sa PNP, hindi accident nga na accept kami sa PNP, no? Kita sa PNP, considering na damo sang aplikante nga nag-apply para magiging isa ka patrolman, patrolwoman sa PNP, and may mga proseso paano ka ma-promote. So once nga ra ka na sa PNP organization, dapat halungan naton ang aton nga trabaho. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, spokesperson sa Police Regional Office 6. Ginpakigbahin sa Provincial Environment and Management Office Technical Support Service o PEMO TSS Division Head Maria Elena B. San Jose sa Good Morning Philippines ang programa kag proyekto sang PEMO. Ginpayag ni San Jose ang mga contributions kag inisyatibo sang PEMO nga angkored man ang Avanza Negrense agenda sang PGNO sa UN na Climate Change Conference o COP26. Gindalakay man sini ang 17th Provincial Wildlife Month celebration of Negros Occidental bilang suporta sa National Environmental Awareness Month celebration. Sino kay San Jose sa karon nga bulan nga nga nila sang The Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated nga matagan sang pagtamod ang restoration sang alimasag kag ibid bangod malapit na ang mga ini madula. Gipakigbahin man sini ang pagdaog sang Negros Occidental Coastal Wetlands Conservation Area Management Alliance 2021 sa Galing Pook Awards. Ang award ang ginhatag kadungan sa 5th anniversary sang deklarasyon sang Negros Occidental Coastal Wetlands Conservation Area bilang 7th Wetlands of International Importance of the Philippines sa idalom sang Ramsar Convention kag padayon man sila sa pagpabakod sa ilang mga Inter-LGU Alliance. Padayon man ang PEMO sang pagpasanyo sa ilang mga programa. Ginalantaw man sang PEMO ang iban nga mga awarding bodies nga mahimo nilang applyan agud mapakita ang mga best practices diri sa probinsya sang Negros Occidental. Dayon kikita no nga nagapasanyog sa aton nga mga programa, ginapabakod nato ng atong support sa aton mga inter-LGU alliances. Ginalantaw ginaton nga kung may ara pagid awarding body no. Pwede ginato na sila ma-applyan kag mapakita taman ang aton mga best practices diri sa province of Negros Occidental. Ang kabahin sang pahayag ni PEMO TSS Division Head Maria Elena B. San Jose. Samtang gindalakay man sang representative sa Repower Negros ang ila plano kag programa sa organisasyon sa probinsya. Ginpahayag ni Junjun Mojica ang ila plano nga 10-year renewable energy roadmap para sa Negros Occidental. Sunod diri madamo sang dapat nga ikonsidera kag madamo man sang proseso agud malabot ang plano nga magamit sang renewable energy sa probinsya. Samtang aminado man ini nga sila ang nagakasubo sa gobyerno bangod nagaugyon ang mga inis sa mga summit kaangay sang COP26 o kon ang 26th United Nations Climate Change Conference sa Glasgow, Scotland, apang ginapaboran nila sa gihapon ang mga fossil fuel generator paagi sa paghimo sa mga pulisa angot diri. Suno kay Mojica, dapat mangin sensiro ang gobyerno sa Pilipinas nga malhin sa clean o kon renewable energy. So diri trend na sa karon sa kalibutan ang pag-shift sa clean energy. Ginpasalamatan man sini ang probinsya sa Negros Occidental nga nagapanumdum sang long-term plan samtang naga-adjust sa pagbag-o sang kalibutan.
Actually, France, samon ng hamon ginakasupo man sa aton nga sa Philippine government. Kaya ugyon sa mga amuning nga summit. Pero ang policy nga ginoobra sa Gyapon, nagapabor sa mga fossil source ang aton energy. Unang taon naton ang roadmap naging create sang sang Department of Energy kumbaga nagapabor sa Gyapon sa mga fossil fuel nga generator. Ang kabahin sa pahayag ni Junjun Mojica, representative sang RIA Power Negros. Patay ang isa ka lalaki matapos makilatan sa banwasang Ibi Magalona kay ina alas 6 ang aga. Suna kay Police Captain Eric Duronila, hepe sang Ibi Magalona Police Station. Ginkilala ang biktima kay Benji Uliton, residente sa barangay Pasil, Ibi Magalona kay isa kamanog pangisda. Kaupod man sini sa pagpanagat ang iya nga asawa. Dugang pasang hepe nga kuntani pagabuligan pa ini sa mga kaupod apang ang biktima ang gidniklaran na nga dead on the spot bangod sa pag-igo sang kilat. Magluwas kay Uliton. Wala na sang iban pa nga nasamaran sa pag-igo sang nasambit nga kilat. Around mga 6 aga, amo dito, actually upo yung mga wife niya, pero medyo malayo-layo sa iya. Nakita nila yan nga nag-strike idang dire sa may likod nga parts ng ulo niya, tubig yan igo. Damo pa tani gusto magbulig sa iya, pero ang baho ko sa mundo, spray wala, siguro, sang kilat. Patay na ni ma'am, ang biktima naton, ato ni subong sa St. Catherine General Homes. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Captain Eric Duronila, hepe sang Ibi Magalona Municipal Police Station. 20 gramos ka suspected shabu kag 3 ka gramo nga marijuana ang nakompiskar sa bypass operation ng patigayon sa Bacolod Police Station 6 sa Puro Kamaliwan, Barangay 4, Bacolod City. Sa impormasyon nga nakuha sa bombo radyo yung kilala ang suspetsado kay Amador Bermudez, residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa iya paginakop ang 8 ka plastic sachet ang suspected shabu, 1 ka transparent plastic sachet ang dried marijuana leaves, 500 pesos mark money kag 1 ka coin purse. Ang nakompiskar nga suspected shabu ang nagabugat sang 20 gramos kag may estimated market value nga 130,000 pesos. Samtang 3 naman ka gramos ang nakuha nga marijuana kag nagabalor sang 350 pesos. Sa karon nakahunong si Bermudez sa Bacolod Police Station 6 kag natala na mga magapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang arestado man ang isa ka street level individual sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City matapos nakuhaan sa illegal nga droga kag illegal nga armas. Ang suspetsado ang ginkilala kay Roy Guzon, 41 anyos, residente sa Purok Lampirong, Barangay 2, Bacolod City. Nakuha sa iya pagidakop ang 3 ka sachet sang suspected shabu, 500 pesos mark money, 1 ka coin purse, 1 ka 38 caliber revolver o kon 38 caliber revolver nga may 2 ka live ammunitions. Ang illegal nga droga nga nakompiskar ang ginabanta nagabugas sang 10 grams kag nagabalor sang 50,000 pesos. Sa karon nakahunong na ini sa Bacolod Police Station 8 kag magapangatubang sa nagakaigo nga kaso. Ginako sang isa ka kilala nga aktor nga si John Arceo nga sa edad nga 19 anyos na gamit na ini sang ginadubilian nga droga. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Arceo, ginpahigsini nga siya ang nagsugod sang 1989 sa pag-usar sang shabu apisar nga siya ang isa pa lang ka estudyante. Suna sa aktor nangin malay ng iya nga nangin kahintangan kay naapektuhan ang iya nga pamilya, 2 ka kabataan kay ang iya nga asawa bangod sang halit dala sang droga. Nagapaday si Arceo sang iya nga paggamit sang droga kay nagabot sa oras nga siya ang nagpangutang na sa iya nga mga kakilala kay nagastos ang 1,000 agud makuha lamang ang iya nga gusto. Ginpaigbayon man sang aktor nga sa tion nga siya ang nagagamit sang droga, nagakadula ang gana sini sa pagtulog, wala na sa husto ang pagkaon kag wala naman nagapakigbahin sa pagtililipon sang pamilya. Ang bisyo ni Arceo ang nagpadayon gani ini ang nagdesisyon nga magparehab sang 2009 bangod sa iya nga ginabatyag nga kakapoy kag naubos naman ang iya nga kwarta. Nakagwa ini sa rehabilitation facility sang 2010 kung sa diin ini nagsurrender bangod sang iya nga ginbuhat sa iya nga kaugalingon. Apang sa piyak sa naagyan sang aktor, siya ang nagpadayon kag iya naman niya ginbag-o ang iya nga kabuhi. Sa karon ng aktor ang malipayon na kag matawhay kaupod ang iya nga pamilya. Ang aktor ang nagpahanumduman sa mga pareho niya nga addicted sa illegal nga droga nga hindi paulihi ang tanan kag pwede pa magbag-o ang ila mga kabuhi. Wala na ko words kani to describe it, but yeah, sakto lang yung mga naging gamit nga term. Heaven. So, wow. 19 years old. Yeah, that time college. Nagsigi-sigi siya and daling iti the time estudyante kabla. So although that time shabu was really really cheap,
makabakal ka sa unang like 50 or 70 pesos, magamit na namon for like 2 to 3 days. Ang kabahin sa pagpahayag sang aktor nga si John Arceo. Kag sa katapusan nga balita lokal, kinatudlo sa homilya subong nga Domingo nga dapat naton kilalahon ang naghatag sa aton sang grasya. Sa homilya ni Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish nga ang tao dapat matun-an nga magkilala sa naghatag sang grasya nga nabaton sini. Kinatudlo man sang homilya nga ang tao ang nagakilala sang ginhalingnan sang grasya ang nagabaton sa mas madamo nga kaangay sang paghatag sa unang asweldo sa Dios. Gibayag man sang homilya nga dapat mangin maalwan sa tanan nga grasya nga aton nabaton. Ang Diyos naghatag sa niya galingon. Ang Diyos gugma. Kagbilang gugma ang Diyos mahinagtaton. Kagtungod sini. Ari kita si babaw sa kalibutan. Ari kita ang kalibutan aton mga kauturan. Hatag sa Diyos mga kauturan. Ang Diyos gugma. Kaalwan mga kauturan. Ang kabahin sa homilya ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang gabi. Ato na nabatian ang aton mga nagapanguna nga balita lokal, karon saylo naman kita sa detalye na sa aton mga balita national. Prioridad sang Kamara sa liwat niya pag-resume sang ilang sesyon ang pag-ratify sa 5.024 trillion pesos nga national budget para sa 2022 suna kay Speaker Lord Alan Velasco. Ginpahayag ni Velasco nga nakatutok ang ginapropose nga pondo para sa masunod nga tuig sa full recovery sang Pilipinas sa epekto sang COVID-19 crisis. Target sa mga ini nga mapadala sa Office of the President antes pa man matapos ang 2021. Ginkalipay naman ni Velasco ang pagsiguro sang liderato sang Senado nga wala sang reenacted budget sa masunod nga tuig. Setyembre 30 sa ginaprubihan sang Kamara ang ikatatlo kagulihing nga reading ang sang proposed nga 5.024 trillion pesos national budget para sa 2022. Oktubre 25 naman sang ginpasa sang Kamara sa Senado ang proposed budget bill. Sa nakaligan nga semana, ginpahayag na Senate President Vicente Soto III nga target sang High Council nga aprubahan o kung maaprubahan ang proposed 2022 national budget sa una nga semana sang Desyembre. Samtang ginaengganyo sa National Task Force Against COVID-19 ng mga local government unit nga magpasar sa mga ordinansa nga magasuporta sa no vaccine preference policy. Ginpahayag sang NTF nga ang objective sang proposal ang magasiguro nga tanan nga supply sang bakuna ang magamit. Liwat nga ginpahayag sang health officials nga ang bakuna bisan ano nga brand ang nagahatag sang proteksyon batok sa malala nga balatian kag kamatayon. So kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ini ang mangin preview samtang ginaduso ang mandatory vaccination ilabi na ang mga highly vulnerable kag mga residente nga nagapuyo sa may mataas nga density sang populasyon. Suno kay Galvez, magagamit man ang National Vaccination Operation Center sang pareho nga memorandum nga nagaunod sa mga incentives kasumong man sang disincentives agud nga ma-address ang issue sang vaccine hesitancy. Nag-issue ang cabinet official sang pahayag kasunod sang tinutuyo sa national government may tinutuyo nga mapataas ang vaccination output sang pungsod. Ginpahayag man sini nga ang target nga matublok ang 1.5 million vaccine doses kada adlaw humalin sa Nobyembre 20. Si Galvez kaupod ang iban pa nga key officials ng Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Diseases, ang Department of Interior and Local Government kag ang NTF ang nakikita sa provincial kag city executives agud nga diskusyonan ang stratehiya nga kinahanglanon nga ipatuman agud malabot ang target vaccination coverage sang pungsod. Ginkumpirmar ni Metro Manila Development Authority o na MMDA Chairman Binhor Abalos nga sa idalom sang COVID-19 Alert Level 2, ginapasugtan ng mga minor de edad kay mga senior citizen nga magasakay sa public transportation. Ginpahayag ni Abalos nga wala na sang age restriction sa interzonal kag intrazonal travel santo sa rules sang Interagency Task Force Against COVID-19. Suno kay Abalos santo sa ilang paghinunanon ni DOTR USEC o Undersecretary Steve Pastor, mayara lamang sang miscommunication sa
City o Interagency Council for Traffic apang mahimo nga pasakyon na sa mga pampubliko nga transportasyon ng mga katigulangan kag bata. Ginpahanugutan naman niya makasulod sa mga mall sa Metro Manila ang mga kabataan. Kinkumpirma naman sa Department of Tourism nga mga ginapahanugutan naman ang staycation sa idalom sang Alert Level 2. Sa karon yara na sa Alert Level 2 ang Metro Manila, mahimo na magwa ang mga kabataan kag magpadulong sa mga malls bisan ano pa ang ilang nga mga vaccination status. Sang nakaligad niya mga semana, ginompisahan na sa gobyerno ang pagbakuna sa mga kabataan niya nag-edad sang 12 anyos hangtod 17 anyos. Lunsay gidpasiguro ng Philippine Army Commanding General Lieutenant Andres Centino kag Thailand Naval Attaché to the Philippines Captain Pakpun Mensweri kag Group Captain Suthorn Pongampay, Defense and Air Attaché of Thailand to the Philippines nga ilang papabaskulon ang military cooperation kag pasanyugon ng capability development program sa duha ka pungsod. Ginpatigayon sang ang commitment sa duha ka pungsod nga introductory call sa duha ka military officials sang Thailand kay Lieutenant General Centino sa November 4 sa headquarters sang Philippine Army sa 4th Bonifacio o 4th Andres Bonifacio sa Metro Manila. Nga ba siguro naman ni Lieutenant General Centino sa duha ka opisyal nga iga-sustain sa Philippine Army ang ilang nga military cooperation ilabi na sa Thailand Army. Nagpanindugan man si Centino nga ang upcoming renewal of the terms of reference sa tunga sang Philippine Army kag Royal Thai Army nga siya ang mapapatuod sa genuine commitment sa isa kag isa. Nga pasalamatan man ni Captain Pakpun kag Lieutenant General Centino ang mainit nga pagbaton sa ila. Kag sa ato na katapusan nga balita national, naka-record sang 15 kapanibago nga kaso sang COVID-19 ang Philippine National Police o ang PNP kung sila nagdangat ng kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa Hanay sa 42,017. Santo sa report sang PNP, wala sang panibago nga napatay sa COVID-19 sa mga PNP personnel kaya nagapabili ng death toll sa 123. Naka-record naman ang ahensya sang 34 nga panibago nga naka-recover sa balatian kung sila ng kabugusan nga recovery sa nagdangat na sa 41,575 o kon 99% sang kabugusan nga kaso. Subong nga Domingo, yara na lang sa 319 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa police organization. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Karon nato naman nga kadtuan ang ato nagapunguna nga balita sa luwas sang pungsod. Kadto naman kita sa pungsod Mexico. Nagdangat sa kapin 19 ka mga individual ang napatay samtang 3 napilasan sa natabong nga dako nga aksidente sa dalan sa Mexico nga nagakonekta sa Central City sang Puebla. Santo sa report, natabo ang insidente matapos nga nakabunggo ang isa ka transport truck sa mga nagalinya nga mga salakyan sa isa ka toll booth sa highway. Pila ka mga salakyan ang nasunog bangod sa impact. Sunod sa kapuhi ang Federal Highway Authority nga sang nagtabok sa toll booth, gindala sang truck ang 6 ka mga salakyan kung saan nagtuga sang 19 ka mga tawo kag 3 ka ang mga nagkalamatay kag 3 ang nasamaran. Nalakip sa mga napatay ang driver suno sa mga otoridad. Kilid naman niya gindala sa ospital ang mga nagkalasamaran. Nagapabilin nga serado ang nasambit nga highway samtang nagapadayon ang clearing agon niya makuha ang mga salakyan nga naulamid sa aksidente. Ang 110 km o 68-mile highway ang ginagamit sa mga cargo trucks. Sa isa ka interview ginpahayag ni Adrian Diaz Chavez, Deputy Director sang Fire Department, nadulaan sang preno ang nasambit nga truck nga nagatransport sang glue. Kag sa katapusan nga balita international sa Frankfurt, Germany, pilason ng pila ka mga tao sa pagpamudno sa isa ka express train sa tunga sang South German cities nga Regensburg kag Nuremberg. Subong nga adlaw, gipahayag sang tagbaba sang Oberpfalz police nga isa sa kalalaki nga suspect ang naaresto nila sa nasambit nga knife attack sa Intercity Express train. Nauna nga gipahayag sang Daily Bild nga 3 ka mga tao ang napilasan sa nasambit nga insidente. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Karon sa ilo naman kita sa ato na balita sa hinampang. Nakabaton sa mga pagdayaw ang tennis player nga si Novak Djokovic
matapos nga wala ini nakadangat sa apisar nga wala ini nakadangat sa Grand Slam sweep subong nga tuig matapos nga ini ang ginkoronahan bilang season-ending world number 1 sa ikapito na nga beses kahapon. Ang 34 anyos nga Serbian ang nakakapot sang 6 ka record kaupod kay Pete Sampras at pang nagaisahanon sini nga nakuha ang pang-7 nga record matapos nga iya malutos si Hubert Hurkacz sang Hurkacz sang Poland sa score nga 3-6, 6-0 kag 7-6 agod niya makalabot sa Paris Master Final. Nagpahuway naman sang 7 ka semana si Djokovic matapos nga iya nga handom nga Grand Slam ang mapungga ni Daniil Medvedev sa US Open Finals sang Setyembre. Apang ang 20-time Grand Slam champion ang nagpahayag sang Biyernes nga ang nagapanguna nga rason sang iya nga pagbalik subong nga semana amo ang mapiho ang number 1 spot kag ma-break ang record. Suno kay Djokovic, handom para sa iya nga malabot si Sampras nga idolo sini humalin pa lang sang isiya ang bata pa. Dugang pa sini ang iya nalabot ng hindi lang achievement sini kundi subong man sang iya nga team. Tuman man ang pagka-proud sini nga makatapos bilang number 1 matapos ang dikit nga hampang ganito man ang iya nga kalipay sa pagdaog. Ginpahayag man ni Djokovic nga una nang naka-break sang record ni Roger Federer bilang number 1 subong nga semana. Ngagin pangabudlayan man sini ang pagpasaka sang iyang ranggo tubtub sa makuha ang record. Dugang pa sini nga tuman kadako ang achievement para sa ilang sport ang makabig rank number 1 sa kasaysayan sang kalibutan. Nagapati man ini nga mas dako ang mahatag sini nga pagbili sa achievements sa tiyon nga siya ang magaretiro na. Kag sa balita sa entertainment, ginkatingala sa mga household staff sa isa ka local celebrity bangod sa tuman ka istrikto sini nga mga safety protocol sa ilang nga puloy-an. Bangod sa kahangawa ang malatdan sa COVID-19 ng iyang nga pamilya, wala sini ginapahanagutan nga makapauli sa tagsa ka pamilya ang iyang mga tinaw sa balay. Ginapahayag nga ini ang nakulbaan nga sa tion nga mag-atubang sa iban nga mga tao ang mga kabulig sa balay base may dala na ang mga ini nga virus sa ilang nga pagbalik sa puloy-an sa nasambit nga local celebrity sa isa ka village. Bangod sini nagaagwanta na lang ang mga maid, driver kag cook bangod nga mas mabudlay kun ang mga ini ang madulaan sa trabaho ilabi na sa karon nga tiyempo. Ini matapos nga may masampulan na ang mga kabulig sa balay ang personalidad matapos nga nagbayolar sa ginapatuman nga protokol. Inaalegar nga nagtamwa lang ang tinaw sini sa iya nga pamilya agod mabalaan ang sitwasyon sang iya asawa kag bata apang gidayon na ini nga ginpalo sa trabaho kag wala na ginpabalik sa balay sang personalidad. Apisan nga valid ang pagkabalaka sang personalidad dako man nga ginkatingala sa mga kabulig sa balay. Matapos ni ang mga abyan sang local celebrity ang nagabisita man kag bukas sini gidabaton nga ang kaupod pa nga hakos kag halok. Nahibaluan pa nga pila sa mga bisita sa balay ang wala pa man na bakunan sa COVID-19 vaccine. Samtang sa tion naman nga makagwa sa gate ang mga hinuptan sini nga sapat, ginapagwa man sini ang mga tinaw o nga lagson ng iyang mga pets. Dugang pa nga ginamando sang local celebrity nga hindi makabalik sa balay ang iyang mga tinaw tubtob nga wala makita ang iyang nga alaga. Ang local celebrity ang may sang kilala nga apelyido. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang gabi. Kag inyo na nabatian na kabugusan niya pagpangalagad sa Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 7 sa bulan sa Nobyembre sa nang ito'y 2021. 48 days to go before Christmas. Kag sa katapusan, kami nyo ng intag balita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa aton nga Bombo News Analysis, ngayon padala sa aton maukod nga tagpalamati. Ang aton Bombo News Analysis pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo sakon sa manggad. Ang kadalok sang manggad amugid ang kabangdanan. Kung nga ang climate change aton karon ginaproblemahan. Bilog na nga kalibutan ang ini nga palaligban kag kun hindi matatapan basi maguba ang aton kalibutan. Ang paggamit sang hindi renewable nga enerhiya sa pagguba sang kalibutan ang napamatud-ana. Ugaling padayon ini nga ginausar sang tanan nga mga kapungsuran
kay wala man gintutukan ang renewable energy nga sa palibot lang makitaan. Tani hindi na naton pagulaton nga ang kalibutan matamaan sa aton pagkamasa nga daw wala katapusan. Diri gani sa aton pungsod nagapanguna ini nga palaligban, Clean Energy Act naton wala man gintutukan. Magluwas ini nagapadayon man ang pagpangutod sa mga kakahuyan, malapad na ang kalbo nga kagulangan. Nagtuga man ini sang lapnagon nga pagbaha sa kapatagan. Kung madula ang mga sakon sa manggad, siguro ang clean energy amat-amat man nga magaumwad. Tubtob nga kita tanan ang makaangkon sang seguridad nga sa palabuton matadlong ang klima nga nag-angkon karon sang abnormalidad. Ang ini ang panguna-una ay pananawan ang ginpadala ni Juanzo Alejo sang Bago City, Negros Occidental. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemya,